Sa number 9 naman, ang paghatag sang libre nga school supplies pati na sang PE uniform sa mga public schools ang ginaduso nga himuon na kada tuig. Pasado na sa first reading ang ordinansa nga ginaduso ni Councilor Cesar Distrito nga maghatag sang libre nga school bag, school supplies ug PE uniform sa mga pampubliko nga secondary school sa syudad kada tuig. Lakip sa mga tuigan nga makabaton sang nasamit nga mga gamit sa eskwelahan amo ang grade 7 to grade 12 students sa public schools. Ginsining man ni distrito nga ilang ginaduso nga mahatagan man sang libre nga mga gamit ang mga bakulod nun nga mga estudyante sang Negros Occidental High School. Dugang pa niya ang katayuan sini nga amo ang ordinansa amo ang pagbulig sa pagpamag-an sang galastuhon sa mga ginikanan kag pagsiguro nga ang mga estudyante mayara sa nagakaigo nga kagamitan. Kung mapasa na sa sanggunian panglungsod ang ordinansa natalana nga kuhaon ang pondo sa Special Education Fund o kung sa General Fund para sa among nga proyekto. Sa karon, ang ordinansa ang nagamando sa tuigan nga paghatag sang libre nga school bags kag school supplies sa Bacolod para pa lamang sa mga elementary students. Ang ikaduwa, naton nga ordinansa will now require that this one will be provided sa aton nga mga secondary students with the kulatilya nga number one dapat ini siya ng subject to the availability of funds, no. Number two, ang pag-grant sini dapat nakabase sa mga residente sa syudad sa Bacolod, not just on administrative control of the DepEd like what happened to NOHS